Kagyari naman ang pangpabalo namon sa inyo pang pag-good vibes sini nga weekend. Kainit sang panahon, di bala kanami magtubog sa matugnaw nga tubig. So 30 minutes or less nga laktanay, malapot ang ini nga busay. Magamay ang hulog sang tubig pero ang kawa-kawa sa tunga, perfect paliguan. Ang kolor sang tubig blue-green, kag ice cold. Kag ang tubig halin sa ibabaw sang kanlaon. Aton ini katuan buwas sa tripping ni Romeng. Siya ang ginakabig nga Tony Stark sa Bacolod pero sa baylo nga mga technological weapons, mga technological innovations ang yan ang invention na good mapasanyog ang agrikultura pinagi sa aquaponics. Ginatos naman nga mga driver kag mananagat ang iyan na buligan sa iya nga gi-develop karon nga biodiesel product upod sa Bacolod LGU. Aton kilalahon ang anay empleyado sa distribution utility nga karon product innovator kag developer nga si Ian Fred Solas sang IF Technologies sa sining episode naman sang Baganihan.